Kamusta kamo mga pinalangga namon nga mga tagpalamati? Maayong adlaw gid sa inyo tanan. Yaring katapusan nga bahin sang kasaysayan ni Nernely sang Central Negros nga aton gintiguluhan. Whispered Secrets. Diri sa aton palatuntunan. Dabu-dabu! Kamusta kamo sa balay sa sobra duha ka tuig? Well, okay lang kami sang duha mo ka anak. Nagasigi sila sa ila pag-eskwela. Diin sila. Ato lang sa balay. Langga. Mahimo man kita bata nga haton, ha? Ha? Magnus, sigurado ka? Hindi mo na ako pagpabalikon sa abroad? Tapos bata mo, balik ka eh. Kung kaya na sa lawas mo. Kag ang balayran sa balay. I know, may sinuptan ka. Mabayad kita dako sa balay nga makover sa 1 year nga balayran. Kag kung makabalik ka na sa abroad, syempre, mabudlay sa akon nga may bata. Kinahanglan kung di nako makanto, dala ko man siya, kinahanglan may salakyan gid kita. Mabakal ta salakyan lang ga, ha? Don't worry, buligan ko ikaw sa down. Mangita ako damo nga resources, agud nga makasupot ako. Pero kung makabalik ka na, ikaw gid ang mabayad sa bulanan, eh. Magnus? Magkaon pa ka mo sa madamo mga anak. Doon nagniwang ka mga duwa, Sino man abi ang hindi maghugos man? Gabi na nagatulog mga kabataan, bagong nagatuon. Wala balon kung kaysa mo. Ma, wala pa bala kami makabayad sa school. Ha? Ay nga, wala. Langga, ang kwarta nga ginapadala ko para sa mga bata kasi tuition. Ikot Juan. Ining, langga. Ano abi kay nagmasakit ang manghod ko? Ginhulam ko anay. Pero subang kayari ka na, bayarin na lang, boss. Sige na mga anak. Dulupi na ninyo sang kaon, ha? Agud nga makapanghimos na kita kay kapoy si mama ninyo sang biyahe. Buwas na lang kita masugilanon, okay? Pabus mo takid kaya Nernely, ha? Kinahanglan may bata kita nga duha. Tama sa imo subugat. Ano, may ginatumar ka ba lang Wala. Batsaga lang bala, ha? Magnus! Basta, ang pangako mo sa akon nga salakyan, ha? Mabakal kita sa salakyan, ha? Magnus! Langga. Nernely? Ikaw ba na nagsuka? Nang Meda? Nernely, na ano ka, ha? Nagabusong ako. Nernely? Karon nga, 4 na kabulan ang bata talangga. Pwede ka na makabalik sa abroad, Kaya ang ginbayad ta sa balay, daw nagtangko na. Dapat masustain ta ang pagbayad. Dagot nga, hindi marimalasong propiedad nga napundar ta. Ako nang bahala sa aton anak. Sige, tatalara man si mama kag nang Meda. Mahimo man sila makaatipan sa bata ta. Sugod subong. Gusto ko nga hindi na sila magpanghilabot pa sa pangabuhi ta, Nernely. Magnus? May pamilya man ako. Sila lang tugyanan ta sa aton bata. Kay aton niya. Bakli lang ko blas lakyan. Diin na to ang kwarta nga tinago mo para sa down. Hara lang sa akon, Pag nakalakat ka na, kagpiho na nga may monthly salary ka na, madaon ko dayon, agod piho ang bayranay hasta maimpas. Kagugali. Kung nato ka na sa abroad, gusto ko nga baguhon mo na ang account mo sa Messenger, Agod nga hindi na makakontak pa sa imong imo iloy kag utod. Kinasabaran ko. Magnus? Ano ba lang natabo man? Nga ang hindi ko makontak si Julius kag Julie. Sila malang ni nang Meda ang gin-unfriend ko, tawagan ko abi si Magnus. Pamangkuton ko siya na tungod sa mga bata ko. Hello? Sino ini? Magnus? Si Magnus ang ginatawagan ko. Sino ini? Ha? Ay, nga Sino kaya haw? Asawa niya ini. Sino ka? Daw hindi ko man kilala ang tingog mo sa ipamilya. Hello?
Gin-off niya? Sino ato? Anika, mangita ako sang medyos nga may makontak ako sa pamilya ni Magnus. Ayos to, ang hinablos niya atong babae kag lalaki. I-search ko pala. Gali, oh. Tawagan ko ini. Hello? Tita? Ay, to, nakakadto dira si tito mo, Magnus? Oo. Ari di sila bag-ulang sang babae. Sino nga babae? Kinpatay niya? Babae? Hindi. Malain ini. Nagaluwi bala sa akon si Magnus. Tawagan ko abi ang babae niya nga hinablos. Ari. Hello? Inday? Day, padalaan ko ikaw sang kwarta kung manugid ka sa akon sa matuod. Ano na, how? May babae bala si tito mo, Magnus? Damo na yung babae si Tito Magno, salin sang una nga ginapang kwartahan. Ha? Diyos ko, ano ini? Ginagagalang bala ako ni Magnus sang madugay na. Hello? Hello, Nang Meda? Ikaw bala ini? Ako ini. Bamayo lang kinakakontak ka. Nang, ang mga anak ko, kamusta sila? Inasubo ang problema namon diri, Nernally. Kamang liwang sa mga bata mo diri. Kaya nagunta sila pag-eskwela, kaya ginapabayaan sila ni Magnus. Apang nagapadala ako sang para sa ila, Nang. Ambot! Basta kaya amo sa nakahintangan nila diri. Kagang bata nga gamay. Ginadala ni Magnus upod sa babae. Kay oras nga manawag ka, may ipakita sila sa imo. Agod nga mahukukan ka. Nernally, tiyo na nga mahibalaan mo ang pagtunto sa imo ni Magnus. Ginakwartahan ka lang niya. Kagang ginakadlo ka namon kay nagambal siya nga total. Malapit na malang kuno maimpas ang balay. Pagpauli mo diri, papanaogon na niya kamo sa amo nga balay. Matuod bala ina, Nang. Utod mo ako. Siguro mas ako ang patihan mo sang sa ibang nga tao. Di mo makontak ang mga bata mo bangod ginkuhaan sila ni Magnus ang telepono. May hindi mahangpan nga batasan ng tao nga ini. Kay ginatanan, tago sa imo. Halitan ka niya sini. Gani ko ako sa imo. Pulian mo diri ang tao nga ini. Agod nga maluwas mo ang mga anak mo sa iya. Nang Meda! Diyos ko! Nga mo siniya mga lalaki sa kabuhi ko! Nga ginatunto nila ako! Nga ang sapihak sa'yo akong pagpalangga sa ila kag paghigugma! Nabatasan nila ako nga tuntuhan! Nga kapeke sa ila paghigugma sa akon! Nga! Medyo nadugayan nga nakapauli diri si Nernally, bangod hindi madali-dali ang magpauli kung nakakontrata ka sa iban nga pungsod. Di hamak nga kabudlayan ang ginsulay niya, ilabi na ang pag-away sang tensyon sa sulod sang iya dughan. Kag bangod hindi siya kasado kay Magnus, kag nabutang nga single ang lalaki sa tanan nga dokumento nga tani, iya ginapanag-iyahan, bangod siya nagapadala sang bayad, na alimunaw ang tanan sa iya. Nakuha niya ang mga kabataan, apang wala na ang mga propiedad nga ginpatay-patayan niya sa iban nga pungsod. Gani nang indako nga leksyon ang itabo nga ini sa kabuhi ni Nernally, nga tani kuno, ginhantop anay niya kun bala, ang ini nga gugma, puro o kun peke. Mga pinalangga namon nga mga tagpalamati, kabay nangin giya sa aton kag nakuhaan gid sang leksyon, ang kasaysayan ni Nernally nga aton gintiguluhan. Whispered Secrets. Diri sa aton palatuntunan. Dabo-dabo. Ginhatagan kabuhi nanday Vanessa Togoto, Caroline Jama, Roslyn Borromeo Vinson sa papel ni Julie kag ni Mama, Danny Oberio Julius, Jolon Winston Temblor, kag Nernally ang inyo alagad, Magos Jos Maido.
Soundman Hannibal Istonina. Musical score Luzart Mendoza. Audio tech Felvemri Margate. Ginsulat kag sa direksyon sang inyo alagad Elna de la Cruz. Sa supervision ni Mr. Gerard Andrade. Kag ginadulot sa inyo sang RMN Drama Center.